Bago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero matagal nang nagbibigay ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Pilipino. Iba't iba man ang mukha at boses sa likod ng mikropono, pero iisa lang ang pangalang isinisigaw. Ito ang Radyo Bandera Philippines. Sa Iloilo, iwawagayway namin ang bandera ng malayang pamamahayag. Sa Iloilo, Radyo Bandera! Bago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero matagal nang nagbibigay ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Pilipino. Iba't iba man ang mukha at boses sa likod ng mikropono, pero iisa lang ang pangalang isinisigaw. Ito ang Radyo Bandera Philippines. Sa Iloilo, iwawagayway namin ang bandera ng malayang pamamahayag. Sa Iloilo, Radyo Bandera! Mga balita sa kapukusan nga isla sa Panay, kag Guimaras. Top stories of the day. Dinila sa Bandera Digital News, Iloilo. Hindi magpatuman sa border restrictions ang probinsya sang Iloilo sa Negros Occidental, lakip na ang Bacolod City bangod sa liwat nga pagsakas ang kaso sang COVID-19 sa ilang lugar. Kumpiyansa sa Iloilo Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga makontrol sang probinsya sa Negros Occidental ang virus paagi sa husto nga pagpatuman sa health protocols kag containment measures. Agud hindi na ini maglapta pa ilabi na sa bilog nga Western Visayas. Madumduman nga ginduso kung tanay ni Iloilo City Mayor Jared Reyes ang isa ka semana nga border restrictions sa piyak nga isla kasunod sang pagsakas ang kaso sang virus sa among probinsya. Mga balita gikan diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasalan ka bandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ginpaidalom sa lockdown ang talatapan sang Land Transportation Office Region 6 matapos nagpositibo sa COVID-19 ang apat ka mga personnel sini. Sa impormasyon nga nakuha sang Radyo Bandera Iloilo, kaina alas 12 sang udto sang temporaryo nga ginpasiraduhan ang nasabit nga opisina para magpatigayon sang disinfection. May pila naman ka mga personnel sang LTO ang ginpang swab apan ginahulat patubtob subong ang ilang nga mga resulta, samtang naka-isolate naman ang apat ka mga personnel nga nagpositibo nga lunsay asymptomatic. Sa karon hindi pa mahibaluan kung saan umagabalik sa operasyon ang nasambit nga talatapan. Ini si Karen Badilla nagabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline-based nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule para sa mga diabetikon, may high blood, arthritis, kag sa ibang pagid nga mga balatian. Tested and proven na sa nga aton sini nga mga kuturan. Ginagawan sa mga butika. DTX 500 capsule. Alert na sa mga butika sa Iloilo. D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo. Ang ining mga suplemento ang aprobado sang Food and Drug Administration Philippines. Ginkumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Pinuela ang hepe sang Mandurriao Police Station nga mayara na sila sang witness sa sapwan patay nga miyembro sang LGBTQ community sa St. Anthony Street, Anaros Village, Kalahunan, Mandurriao, Iloilo City kahapon nga adlaw. Madumduman nga ang biktima ang ginkilala kay Peter Galea, isa ka delivery boy, 36 anyos sa edad kag residente sang Kalumpang Molo ang nasapwan patay sa isa ka barak sa mga construction workers kung sa diin nga nagagawa ng iya kinatawo, naputo sa sako ang ulo kag mayara sang foam sa baba. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Penuala, ginpahayag sini nga natlan ang nakuhaan sang affidavit ang nakasaksi sa krimen, agud mapasaka na ang kaso batok sa mga suspetsado. Nahibaluan nga mayara sang 3 ka persons of interest nga gitutukan sa karon ng mga kapulisan. Dugang pa sang hepe nga ila ginahulat sa karon ang resulta sang autopsy agud matumod kun pila kag diin ang mga pilas ni Galea. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Manalin Navarro ang nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.
Nagpatigayon sang random paneling, profiling sang passengers kag K9 inspection ang mga operatiba sang Philippine Drug Enforcement Agency Seaport Interdiction Unit kag Seaport Interagency Drug Interdiction Task Group 6 sa Iloilo Fast Craft Terminal sa Barangay Progreso Lapus, Iloilo City, las 8 kahapon sang aga, Abril 12. Subject sa ginpatigayon nga inspeksyon amo ang mga parcels, packages, mga pasahero lakip ng ilang mga personal items. Maswerte naman nga wala sang may nakuha o kung na-recover nga kontrabando, illegal nga droga o kung mga kemikal ang mga operatiba. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo, Stephen Borgos Isuan, nagabandera sa matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Mga balita sa kapukusan nga isla sang Panay kag Guimaras. Top stories of the day. Dila sa Bandera Digital News Iloilo.